Karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 26, tuig 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kay karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Pag-downgrade sa alert level status sa Bacolod, may positibong epekto sa negosyo. TRO anggon sa suspensyon sa pag-import sang kalamay, ginalauman. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, presyo sang gatong ginalantaw nga liwat magasaka sa masunod nga semana. Fake news ginakonsiderar nga seryoso nga issue sa mayoriya sa mga Pinoy. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa nga itong mga pangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Like. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa
Action na Radyo Philippine Standard Time alas 6:12 kakaron sa detalye sa atong mga nagapangunang nga balita lokal. Ginapaabot sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod kuntani madayon ang pag-downgrade sa alert level status ang syudad umpisa sa bulan sang Marso. Katulad sang ginapaabot sa mga opisyal sa gobyerno lokal. Suno kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, ang pagnubo sa alert level status ng syudad mahimo nga magadulot sa positibong dalagan sa negosyo paagiman sa pagpahalog sa mga ginapatuman nga regulasyon. Dugang pa ni Carbon nga kung madayon gid man ang mga development mas maayo kung maumpisahan man sa mga opisyales sa syudad ang pagtalakay sa recovery o exit plan. Nagapati man ini nga bisan pa nga may mga yara sa nga matabo nga mga pagbago sa estado sang syudad, dapat lamang sa gihapon nga patayunon sang gobyerno ang ginahimo sini nga kampanya para sa COVID-19 vaccination drive. Low espasyo na kita nga maglo negosyo sa alert level 1. Ang next step, once you allow people now to move, so dapat i-ensure mo nga may kwarta sila. Level sa pudlay may mag-iyo ay man igasto, ay dadi sa mag-iyo, o kung mag-iyo sila, dola-dolang panginahanit na. Ang kabahin sa pagpahayag ni MBCCI Chief Frank Carbon. Sa dugang nga balita lokal, nagalaom si Councilor Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation sa syudad sa Bacolod, nga makaktuhan sa DOTR kag LTFRB ang ilagi na pangabay nga extension para sa Provisional Authority kung pagbiyahe sa traditional nga mga PUJ antes magtapos ang bulan sa Marso. Suno kay Ramos, ini ang nangin kaundan sa komunikasyon nga ilagin padala, damlag lamang base man sa resolusyon nga iyagindihon kag ginaprubahan sang konseho. Dugang pa ni Ramos nga base sa resulta sang iyagin patigayon nga committee conference, hindi pa preparado ang syudad angod sa modernization program nga luyag ipatuman sang mga departamento umpisa sa bulan sang Abril. Suno pa sa konsihal sa tion nga ipamilit gid sang gobyerno nasyonal ang implementasyon sang mga programa, ini ang magatuga lamang sang isa ka dako nga problema. Base sa resolusyon nga ginaprobahan sa konseho, ang extension sa Provisional Authority nga ila ginahingyo ang magalawig tubtob Marso 31 tuig 2023. Ang asal ko resolution sa nagligad nga Wednesday, requesting the appealing to the sense of understanding, compassion, some DOTRs to the LTFRB Central Office na i-extend nila ang pag-grant ng Provisional Authority from March 31 to 2022 to March 31, 2023. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Sa ibang nga balita lokal, nagalaom si United Sugar Producers Federation kon UniFed President Manudet Lamata nga magapadayon ng temporary restraining order kon TRO sa pag-suspend sa importasyon sa kalamay sa pungsod. Suno kay Lamata, lapit na lamang matapos ang 20 ka adlaw nga ginhatag sang korte nga magatakop sa Marso 6, 2022. Dugang pasini nga kung hindi mapadayon ang suspensyon sa mga petsa, liwat sila nga mag-file sang motion. Tinalikdan nga Webes, nag-Zoom meeting sila kaupod ang judge kag natalana ang hearing sa Abril 27, 2022 kag kung magapabor gihapon sa UniFed ang TRO. Sa nahibaluan, ginapamalabagan sa UniFed kay iban pa nga mga planters sa probinsya ang plano sa Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration nga pag-import sang 200,000 metriko tonelada nga kalamay. Sa katapusan nga balita lokal, naghingyo si Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yaldama sa kapulisan nga hugton pagid ang pagbantay kung may mga kandidato nga nagkakaravan. Ini ang pangabay ni Yaldama kasunod sa natabong agin aligar paghaboy sang flyer sa nawong ni Bongbong o ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos sa ila caravan kaupod kay Sara Duterte sadtong adlaw sang Miyerkules sa syudad sang Talisay. Suno sa City Administrator, hindi manami nga pamatasan among ang ginpakita. Sa diin, nagakahuyan ang lugar nga natungdan. Una na napagwa sang statement si Mayor Neil Lizares nga nagapangayo sang pasaylo kag ginapaimbestigahan ang nasambit nga insidente.
sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Santong Plus Gold ako mabulig sa pagpadamo sa red light. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa Aksyon! Kag sa detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Liwat sugatawan sang saka sa presyo sang gatong sa ika-siyam nga semana ang mga motorista. Sa fuel forecast para sa Marso 1 tutob 7 nga trading week, ginapahayag sang Unioil nga ang presyo sa kada litro sang diesel mahimo magsaka sang 80 tubtob 90 sentimos. Yara naman sa 90 sentimos tubtob piso sa kada litro ang gasolina. Sa Pebrero 22, nagpasaka sa presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis sang 80 sentimos sa kada litro sa gasolina, kag 65 naman o kung 65 sentimos naman sa kada litro sang diesel. Nga nagbutang sa year-to-date adjustment sa total net increase nga 8 pesos kag 75 sentimos sa kada litro sang gasolina, kag 10 pesos kag 85 sentimos sa kada litro naman sang diesel. Ginakonsiderar sa mayoriya sa mga Pinoy nga isa ka seryoso nga issue ang fake news nga nagalapta sa tradisyonal nga media kag internet. Sa survey nga ginpatigayon sang Social Weather Station kon SWS halin Desyembre 12 tubtob 16, 69% sa mga adult Pinoys ay nagpahayag nga seryoso ang fake news sa media kaangay sa telebisyon, radyo kag pamantanaan. 21% ang hindi makadesisyon, 6% ang nagsabat nga medyo hindi seryoso, kag 3% lamang ang nagpahayag nga hindi ini seryoso nga issue. Sa separado nga pamangkot angod sa fake news nga nagalapta sa internet kaangay sa Facebook, Twitter kag YouTube, 67% ang nagsabat nga seryoso ini. 24% ang hindi makadesisyon, 5% ang nagsabat nga medyo hindi seryoso, kag 3% naman ang nagsabat nga hindi seryoso. Nagpartisipar sa survey ang 1,440 ka mga Pinoy nga nagaedad 18 anyos pasaka. Sa diin, may 360 sa kada isa sa Balance Luzon, Metro Manila, Visayas kag Mindanao. Sa dugang pangabalita nasyonal,
Wala pa sang plano ang Pilipinas nga magbakal sang dugang nga Sputnik 5 COVID-19 vaccine tungod may madamo pa nga supply sang bakuna sa pungsod. Suno kay DOH Undersecretary Myrna Cabutahe nga kung krisis sa Ukraine o kung ang krisis sa Ukraine ang makaapekto sa delivery sang bakuna, magabakal sa bakuna ang gobyerno sa US. Samtang ginpahayag naman ni Cabutahe nga maatrasar ang pag-abot sa bakuna nga gintigana para sa mga kabataan edad 5 to 11 anyos. Dugang pa ni Cabutahe nga sa karon wala sa nakitaan nga problema ang DOH. Magluwas lamang sa nagakasaka nga presyo sa pagtransport sa bakuna bangod sa collateral damages. Sa katapusan nga balita national, target sang Department of Health nga magpatigayon sang ika-4 nga hugnat sang bayanihan bakunahan National Vaccination Drive sa ikaduha nga semana sa bulan sang Marso. Suno kay Health Undersecretary kag National Vaccination Operations Center o kon NVOC Chairperson Dr. Myrna Cabutahe, Marso 7 ang initial nga proposal week tungod gusto sa mga principal kag mismo ni DILG Secretary Eduardo Año nga mas mapatimprano ang pagbakuna agud matutukan ang mga senior citizens kag wala pa nabakunahan. Sadtong Huwebes, ginanunsyo ni Health Secretary Francisco Duque III nga patigayunon sa bulan sang Marso ang ika-4 nga hugnat sang mass vaccination. Sa diin mangin prioridad ang mga senior citizen kag mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time alas 6:29. Kag inyong pamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 26, tuig 2022. Sa liwat ang inyong balita, Action ang Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio number